Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, Las 8. Maing aga, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman aksyonar tay hupon sa gihapon tayos o kontalos nga nagpangalagad or magapangalagad sa inyo ini sa aksyon Brian Morden of the night kita tob las 9:30 sining adlaw sang Miyerkules. Yari na kita sa Enero 5 na 2022. Wakas ang aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube Plus, ang aton sining Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Ano ba lang dalag ko nga mga balita lokal nga hataga naton sang pagtamod kag balita national karon dugay-dugay. Sa balita lokal mga kaaksyon ba, grabing balitaan sa 2022 ano? Involving ini sa pinamilyang problema. Kahapon report ko sa inyo atong sa syudad sang Kabankalan nga nakutkutan ang tulan sang amay matapos nga ginmaso sang bata mga anom na nakaligad nga nadula ini. Ginlubong niya, pinatay niya sa personal nila nga mga inaway mga kaaksyon. Sa syudad sang San Carlos, sa motong isa ka anak nga pinatay iya sang amay sang bag-ong tuig mismo. Away personal man. Kaag nadugangan pagid ini kay sa syudad sang Talisay, sa Barangay Concepcion, may isa iya ka amay nga pinatay man sang iya sini nga anak mga kaaksyon. Pwerte, no? So sa ining imbokada sang 2022, anak versus amay ang nagapinatsanay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kabay pa hindi na di madugangan pa. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri iya sa syudad sang Bacolod. So way nagidman kita kabalakan pa sa tong kaso ni Omicron. Kay ang asawa sini kahapon pa lang na report nga nag-negatibo. Although nga ti ini sila ang nag-upod sa isa ka isolation facility kag nagwa sa resulta sa RT-PCR test nga asawa nag-negatibo. Pero ang bana nagpositibo liwat sa COVID-19. Kag ini sila way pagin man nakalagaw ni sila kay ang bana taga Mindanao inimo kag ang asawa taga Pampanga. Nagkadto na ding bana bango ng asawa niya nagatrabaho sa BPO mga kaaksyon. Pero ti pagabot diri sila man ang nagopdanaya. Way pa man sila libot-libot sa syudad sa Bacolod agud maglagaw. Amo nang pinakamayong balita kag ang bana okay man na, asymptomatic man siya. Pinamayong balita gid ano sa mga balita diri liwat sa syudad sa Bacolod. Kahapon may ara sang report nga mag-create sang task force basura ang syudad sang Bacolod. Way pa kamo ko ubusin namo nyo sang task force disiplina ganay sa pangpangsaway sang face mask ug facial may mga task force basura na naman kamo ha. Bisan ano na lang madumduman yung mga task force way man gyapon sang dangtan. Pero mayo man na kay kun way naukayan sa Aksyon Radio duway sang task force nga ini. Hambal ko sa inyo, itap nyo mga barangay officials kay gapululong ko mala ng ibanda. Create ka mo task force basura, 20 ka tao, tapos kung hindi maarapalan, mabalibad nga ang manpower ta kulang. Abi balaya nyo na sang maayo be para magnami manabe. Kaya kapalikan na karon ng alkalde sang syudad nga mas ginhawa na. Kaga mga tao nga ginabutang dira, action man ginagmaya. Choy! O, kutso-kutso na to, Choy. Kumplituhon mo, Choy, ha? Hindi mo pagkulangan. Check na karon si Barangay Kapitan Ramon Hardin, mga kaksyon sa Barangay Felisa. Kaya ginasunod ko din nga issue mo. Tambal ko sa inyo na interview ko sa Action Firing Line si
Hardin mga kaksyon nagpalayag. Nga hindi sila gusto sa extension sang IPM nga maghaboy ka basura didto sa iya sini nga barangay kay tama na, sobra na. Kaya hindi man sa gusto nga mag-extend sang halabuyan sang inang area, ang lot area didto. That's why nga nagpasaro sila sang resolution sa barangay nga nagapamalabag sang extension. So karon kay nagpasar ang Bacolod, ginpasar liwat kag gindugangan sang 4 ka bulan na extension ng IPM. Anong hambal diri ni Kapitan Hardin Ayhan man? Ginayota si Action Alvin Graba kay perti naman ang pakigangot kay Kapitan nga Ramon Hardin duway nagid gasabat siya nga silipuno. Basi masako lang sang bagong tuig, basi ga monitor kada kapa. Mangayo lang kami imo nga sa Batman kung anong tikang himuon sini kayo gini-extend sang city ho ang paghaboy basura da sa imo barangay nga sang nagligad ang hambal mo do ginhimo nila basurahan ang barangay kudi. Sige, ang mga balita iya sa probinsya mga kaaksyon binalbalanay ito gihapon iya sang ginatawag naton nga vaccination. Wara-ara pa lang sila sa 1.1 million ang Negros Occidental. Ang target nila nga malabot ang herd immunity 1.8 million. So mga 700 pang kulang, mga 600 plus pang kulang. Tinudamo, ginagapamiriping, hindi kami magpabakuna. Oo, bahala na da. May mga religious group may ara sang may ara sa mga kumor, ang iban dira, hindi gidya magpabakuna kay nahadlok mga kaksyon. Di man sila mapilit, hindi gani mandatory mo. Sige, ang iban nga balita sa probinsya, no? Sa mga gun holder dira, bawal na kamo magdala sang armas nyo, may lisensya man o kunwaay, magluwas lang kung may exemption kamo nga ginkuha, umpisa Enero 9 natubtob sa Hunyo 8. Sina may connection inaa sa Comelec o Comelec Gun Barn kag palaboton nga eleksyon sa 2022. Now, para at least may diya na kamudan nga ina mahiligon bala sa gikapasan karmas nyo. Sige, ang mga balita sa national mga kaaksyon, nakatutok subong ang national officials nato, labi na gid ang IETF, DOH, kag si Presidente Rodrigo Duterte, labi na mga cabinet member, sa padayon nga pagsaka sang numero ni kas o kon kaso ni COVID-19 didto iya sa Luzon area. Ginapasaka sa alert level number 3 na sila, mga kaaksyon, ano? Ginpasaka sa alert level number 3 na sila. So dito subong daw grabe ka hugot, grabing stricto subong. Ang mga ginapatuman dito subong makaaksyon, dapat nga ang tagsa-tagsa may ara sang vaccination card na gidya dito na bakunahan. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga dapat bisitahan sang mga kapulisan ang mga quarantine facilities man. Agod ma-check nila kang iban to nagalulumpat iya kag nagapinalagyo kag magkadto pa sa mga party-party lang to natabo sa isa ka Pilipina nga ato nga nagalagaw sa iya apisar nga ini siya gin quarantine. Ting natabo to sa iya sakaan siya kaso upod sang siyam ka iban pa nga miyembro sang pamilya niya kay may ara sang kwan ginkuha sa sang amay niya tapos gidulong sang iloy. Do mo na abi gikonsintihan ang inhimo ya. Naglain pa to kay dodamo gito ang natapikan niya do 15 ka tawo gito. Ay nano nga sitwasyon do ka mga dungulis gid bla no. Dito subong mga kaaksyon sa Metro Manila, alert level number 3, hindi ka makasakay sa mga POJs mga kaaksyon, POV o ano pa dira mga sitwasyon sa mga LRT dito, MRT dito, mga buses dito tanan. Kung wala ka sang ginatawag nga vaccination card or hindi ka bakunado. Ina ang mando sang MMDA kag suportado sang DOTR. And mismo ang iban man nga mga public officials, although nga kinanglan pa nga maghimo sang mga local ordinances mga kaaksyon, angot sini. Ang isa dito nga natalupangdan pagid naton mga kaaksyon, ang pag-alert level number 3 nila, ano ayhan ang mga protokol nga pagbag-o diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kuni subong may mga OFWs kita, kung may nagpositibo sa Omicron pa tong taga Pampanga or Mindanao nga ari di sa aton subong, may ara ayhan sa mga pagbag-o diri sa aton sa lokal iya ang pagbaton sa mga travelers naton. Amo nang pamangkot dira mga kaaksyon. Kuni subong ang ginapangita ta sa mga OFWs,
kinanglan may vaccination card. May mga ispas abi aside from that mga action may iban pag ito nga mas ulo importante. Ilang ginpahapos gid sa tudo-tudo kay ti alert level number 2 kita mo, no? Pero sa sining alert level number 3 dito sa national o dito sa Luzon area, kumusta ayhan kita diri sa syudad sang Bacolod mga kakon? I-check nato nabi si Councilor Israel Salanga abi ang in charge sa pagbaton sa mga travelers naton inbound diri sa aton sa Bacolod kay damo pinamangkot ho kung ano naman ayhan ang mga requirements nga ipatuma naman regarding sini, although nga ti alert level number 2 kita diya dito ya number 3 sa ila kay daw tulutawhay gimadi sa aton. Kahapon ang syudad sa Bacolod may 16 nga nagpositibo pero kalabanan di sila mga nagabululusong, ha? Dito ya sa probinsya sang Negros Occidental 8 mga kaaksyon ang positibo bala kahapon mo, na 8 ti jutay nga naga-jutay ang mga nagapositibo diri sa aton sa matag adlaw nga tanan. Although nga nagasaka panaog siya, daw hindi gid man siya matawag naton abing tayuyon ang pagnubo, pero may araw kisang single na lang digit makaksyon, may ara double, hindi lang ta dapat maglabot sa sobra 20. Okay naman na, pero mas nami pagin nga why na lang. Amo man lang ginapangayo naton, pero para sa benepisyo sa aton sini nga inbound travelers, labi na gid mga OFWs, ano ayhan bala makaksyon ang ginatawag naton paribag-o naman nga pagsulundan diri sa Bacolod may pagbag-o ayhan o kun amo man sa gihapon. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Councilor Israel Salanga. Councilor, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Happy New Year, Councilor. Happy New Year, Action Radio. Happy New Year sa mga tagpalamat eh. Councilor, dito sa area sa Luzon, may mga pagbago sa alert dito, alert level number 3. And diri sa aton, may case pa kita nga Omicron, although nga hindi man diri taga-aton, isolate man dayon. Ano may mga changes, Councilor, sa pagsulod diri or mga requirements pagsulod sa mga OFWs naton kay iban pa nga inbound travelers? Wala, Action Radio. Tungod kay kung tulo kung tagid, nagtaas man to ang case o kung wala, nag-Omicron case man o kung wala, gina-isolate, gina-swab ang tanan ng OFW nga nag-abot sa Pilipinas. Buti lingon, pag-abot sa Bacolod City, tapos na sila, clear na sila. Example, atong may Omicron na case triggered. Kung tulo kung tagid, wala dapat ika-alarma. Yes. Tungod pag-trace na siya nga nag-positive siya, extend ang isolation period. Pag-abot siya sa Bacolod City, naral na siya Bureau of Quarantine Certificate na clear ng iyang record. Buti lang mo Action Dry, kita diri sa Bacolod City, pag-abot sa atong mga OFW, ang mga ROF, cleared na sila, nag-undergo na sa isolation dito sa Manila, ang National IATF as ang guideline, nag-swab na sila, and then nag-comply na sa ilang mga requirements and attachment. So, upon arrival sa Bacolod City, Action Dry, sinlo nila sila, sugato sa ilang pamilya, tapos na lang nilang home quarantine. Ay, okay. Ina, sa mga may ara ganyan negative nga result, pero kung dito pala medyo questionable ka sa Metro Manila, dapat ka diri i-isolate for a while, gid Councilor, amo sina, depende? Hindi. Bali, kung dito pa lang sa Manila, may issue ka na. Hindi ka nakapuli dire, Action Dry. Okay, remember, gina-monitor ka na to sa National IATF. Pag siyang natin yung mga OWA, no? Amo nag-facilitate sa tanan. Buti lingon, bisan na lang mismo sa iyong mga sleeper flight, hindi agad niya nasakay aeroplano kung hindi clear din yung mga record. That's why ganun ka wonder ko bala, Action Dry, kung may mga nakalusot tuya sa hotel. Kaya ako napag-isindi, I don't know, siguro itong taga Manila, sila yan, no? Patong ikaw, taga Bacolod, kaya hindi ka nasakay aeroplano mo. Kung wala kaya Bureau of Quarantine Certificate, hindi ko man mga issues pa na sa mga health nila, questionably pa na sila, dito pala sa Manila, itatapos na ng ilang facility quarantine, pag-isolation. I see. Ini natabo, abi sa utod tanga taga Mindanao, kwan ini, late lang nga nagwa nga Omicron case gali or positive siya mo. Ari na siya sa Bacolod, daan mo na sitwasyon, sir, no? Grabe mo, Action Dry, inasa ba lang kasi siyempre may record ako sinamo. Inasa lang kung para masindihan sa makita. 5 days na sa quarantine mo, mandatory quarantine. Nagkuha ng result siya na positive siya. No? Tapos, kinextend na siya 10 days siya. Meaning, pagkuha sa iyang Omicron niya result, gintapos na ito yung sana niya isolation period para masigurado, niya nag-clear ang iyang
binabatsag. Ang standard, di kaya nga pag-quarantine siya. So, ang iyang case na, late lang din na nagawa ang resulta, but in-release na siya ng quarantine facility dito sa Manila. Ang check na yung condition niya, action by. Mayaman sila, no? Bisan late lang siya, at least fully recovered na siya. Daw likaw na ta sa kabalaka, gida dahil counselor. Anyways, so itong mga requirements before the same, medyo nalipat naman lang kita, counselor, kaya tinagtulutawhay kita, labi na naglabay si December, nga doon nakatutok kita sa presyo sang palupok, presyo sang prutas, mga party-party. Abi, ang mga requirements the same, counselor. Same lang sa gyapon. Pag-abot nyo sa tanan ng mga tagpalamati natin, dire nga mga OFW nga mapuli dire sa Bacolod City o sa Pilipinas, dapat may negative na mga resulta sa inyong country of origin. Okay. So mandatory na siya. Hindi mo ka sa international flight kung ay ka mo sang negative na resulta RT-PCR test sa inyong country of origin. Upon arrival sa Philippines, makadto ka muna sa one-stop shop sa OWA. Okay. No, meaning hindi ko siya muna check inyong documents, etc. And then implement na sa inyo ang mandatory nga quarantine sa tanan niya OFW sa Garoen. After ika-5th day, iswab ka muna. So pag negative ninyo, schedule na ka muna ang sweeper flight ni OWA back to Bacolod City. Okay. So buti lingon, kung hindi ka mag-schedule, there must be something wrong sa imong record. Just like sa Omicron case, nag-extend siya 10 days. But ang standard na ginato niya, 5 days lang ginasaya pag nag-save mo yung schedule kung sweeper flight to Bacolod City. Emphasize to, ang sweeper flight libre sa gihapon sa aton mga OFW, except sa aton ng mga ROF. No? Okay. Upon arrival sa Bacolod City, i-check mo sa aton din ang staff, ang team astro naton, and then ang inyong family masugat na sa inyo, puli na kamo, and then tapuso nyo na lang ang remaining na 7 days o 6 days na home quarantine. Ang importante, negative na kamo sa inyong RT-PCR test sa Manila. Bao mayagig katawhay nagli sa sitwasyon ginila. Pero subong may ara patak anyways na-mention mo na mga nga dito secureness lang sa Manila. So meaning diri automatic diri sa Bacolod kag Negros why nagid sang positive diri sa COVID-19 nga OFWs counselor no? Zero. Wala na. Since nag-start kita baton diri kag undergo ka sa process sa Manila, why kita diri case na positive? Gan isa wala agad no or di pa ita kabalo no pati along the way siguro. Pero ang mga nag-inapot diri action guy, remember emphasize ko lang. Pagkuha sa nilang resulta, get travel sa dayon sa Bacolod City. Example, magwa ang resulta alas 4 sa hapon. Pagkagapila sa flight, malupat na sila yung sa Bacolod City. So, meaning fresh na katama ang ilang resulta. Wow. Why man tadi case counselor, no? Ngayon si OFW, gina home quarantine for 5 to 7 days, pero nagsuroy-suroy, gyapon, daw nagpasaway bala counselor? Well, so far, why kita feedback na bato, no? Basta ikaw, haragin man. Pero so far, sa Calabigol, sa atong pag-handle dere, why kita man nabatian niya complain, o kung may nag-raise sabi niya concern about sila, ka mga obedient sa mga OFW. And if aside ko lang action dry, sabi mo nga obedient sila, mga maayo, giniya ang mga OFW. Kahit pag puli lang sa Bacolod City, remember, ang ilan nila makinsan, hindi lang yung bakasyon, kundi ang opportunity nga makabalik sila abroad. So, kasi dialong sila yung magmayo, ilang kondisyon niya, the moment mag-abroad na sila, that's why they're obedient sila tama. Hindi sila gusto nga magproblema pa sa date nga mo nang ipagbalik nila consular, no? Doon mo sinabi. Yes. Anyway, sige, subong nakapa-relax na kamo ginagmaya, no? Kaya doon din naging amonika pasako unlike before. Consular, okay na. Nagsako kami sa December, kaya nagdusli ang influx, siguro itong magbakasyon lahaw. Okay. Pero since memorize na ang flow ng system, siguro ay naging manageable, nakatama. Sige. Sige, with that, Councilor, madamo nga kasalamat sa ibang serbisyo. Maing aga, God bless aton tanan kag stay safe lang kita. Councilor. Salamat, Action Drive. Happy New Year sa tanan. Happy New Year. Action Hotline. Okay, toti pasalamat kita. Ang nanamian ko to kati negative sa positive or negatibo kita sa mga nagpositibo ng OFWs kati dito pa lang sa Manila na sala na screen na ni sila tanan-tanan antis pa naman papulions Bacolod. Unlike before. So mga good news ini para sa aton kay sa nagligad to nga 2020 ang ginakakulbaan tag ito OFWs mo. OFW or OFWs nga mag-aabot diri sa aton kay dito halin sa gwa kabay ining nasambit nga si COVID-19. Pero subong solo secure na kita. Toti pasalamat kita sa mahal nga Ginoo kag isa pagid ka maayo nga sitwasyon naton diri. Kay wala kita sa mga direct flights from other countries mga kaksyon, ano? Kumbaga, why kita sa direkta nga mga flights nga kun halin ka didto ya sa
mga iban nga pungsod nga direkta diri sa Bacolod Silay International Airport. Wala gahapit tanan dito sa Metro Manila. So dito palandaan na sala na ni sila tanan-tanan antes kabuyan sa isolation facility, antes karikta papuli sa mga probinsya like diri sa aton, why kana sang may ginataban-taban pa kung ano nga mga viruses dira mga ka-action. Dili di boy, nas kita kaya ari kita diri sa probinsya. Tikon dito kaya sa Luzon, bisan ano pa nga stricto ila, pareho to sang isa ka dalagingging to nga Pinay nga gumawa siya sa quarantine facility sang Makati dito sa hotel. Ate, amo to na problema sila. Hinayawan siya kayaw-yaw, no? Kung kisa do kaluluoy man nga yawan sa ka kritisar sa publiko, pero kung kisa do maayo man iyaw-yawon man kay ka tig-abla ulo. Why siya nagtuman sang health protocol standard yung ginatawag. In fact, ang aton subong nga public official sa national nagaduso nga pataasan ang penalidad sa mga kaangay sini nga mga tao dapat lang para mahadlok man ni sila kay until when kita maginamo sini man nga sagi kita iya ka problema sini kay COVID-19 why nilabot tani nga trabaho sa mga public officials ta kag hindi deserve kita nga sagi kita kaamo sini nga pinanago kag sagi ka mas nga matagadlaw nga tanan kahapo man ay sa pagkahapo man kag kung isa doon din na kamo kilalahanay sa mga kilala mo daw kinanglan mo pang pabuksan ng masya kay para makilala kag kung kisa ining mas ginagamit pasubong sa kriminalidad. Diri sa aton sa Pungsod, Pilipinas. Las 8:21 na sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Aksyon Radio. Pagbalik naton karon dugay dito sa Metro Manila kundi alert level number 3. Now, ang mga tao to subong gapurugi oto sila. Ilabi na gid ang wala na bakunahan. Atensyon sa wala na bakunahan mga ka-aksyon diri sa aton sa Bacolod kag Negros. Kay didto stricto katama subong sa alert level number 3. Hindi ka makasakay sa mga pampubliko nga mga salakyan kung wala ka sang vaccination card kag hindi ka bakunado. So ginahimo sang iban to subong nga wala na bakunahan, wala nagagwa sa ila puloy-an. Hambal ginaton mga maabot ang panahon nga si vaccination card gamiton gid iya para sa aton sini kasiguruhan. Hambal gani sang isa ka authority didto ang pagpatigayon nila sang hugot nga pagpangita sang vaccination card. Hindi ini pabudlay sa mga tawo. Kundi ini nagapabulig nga matapna kag ma-turn down naton si COVID-19. Kaya ginasiguro nila mo. Now, ano pa gidang subong dito nga ginapurugiot sa publiko? May ara sa mga establishmento na dito nga kung hindi ka bakunado, hindi ka gidya ka obrana. Or else, magpa-swab test ikaw ka magpasa sang imo negative result sang RT-PCR test twice a month. Amo na nang ginahimo to karon dito sa Metro Manila. Now, diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod, isa pa lang tong gin-report ko sa inyo sa nagligad nga adlaw. Ang Negros Occidental Police Provincial Office i-require starting buwas Enero 6 nga kung ikaw pulis nga hindi bakunado, obligado ka, you are obliged nga magpasa sang RT-PCR test result nga negatibo twice a month. Sa nukpo na ha, buwas, may memo na no? Sa mga pulis naton hindi bakunado. Tagpila ba lang swab test daw? Ang pinakanubo subong 2,500. Sa isa ka bulan kaduha 5,000 ang pinakanubo. Sinong mabayad sina? Suno sa pulis kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokeswoman dira. Sila nga personal mabayad sinang 5,000 pesos. Tinaluoy man tagani kang iban dira nga wala nagpabakuna, may comorbidities in Islam, meaning may ginabatsyag nga hindi pwede mabakunahan, na? Kuan galing requirement kag may memo sila. May ara man nga mga lactating naton nga mga pulis bala nagapasuso kag iban mga nagabusong. Ang pagpa-swab test galing wala man sang ginaprohibit dira kung anong ginabatsyag mo. Pwede ka gidya ka pa swab test bisan anong ginabatsyag mo da. Amo nang ginapangita para sila seguridad. Kung hindi sila magpa-swab test, hindi na sila mag-duty. No work policy ina sa pulis. Tawag sila no job, no work. Bala mo, nalipat lang ko basta hindi sila maka-duty. Tino ba lang 5,000?
sa pagkadako na sina sa isa ka pulis, labi na gid kung damo ka dapugan, and laglahog lang na. No? Seryoso nga istorya, mahal na ng 5,000, no? Now, ina sa pulis palandri sa aton, we don't know sa BCPO kung ginapatuman na ina. Kay may aragin man sa kapulisan sa Nokpo nga wala gid yan nagpabakuna, ti may rason. Naluoy man ko gani kay dapat exempted ni sila. Galing ang swab test, wala sang exemption. Dire sa Bacolod, check ko lang sa mga establishmento kung may ara na bala sang obligar nga mga empleyado subong dire nga hindi ka mag-duty kung wala ka sang bakuna or magpasa ka sang negative RT-PCR test result. Ina ang ibaluon ta pagbalik karon dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig,
Kapo pa ni Martinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic to or traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangos! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 40. Sige, gamay nga segundos. Sige, pabalik sa ato nga pagpangalagad. Ay, good morning lang kay Sir Oligo, naga-monitor sini si Mary Jean Cernal. Thank you, Gid. Si Sir Oligo, balya tamyaw lang si Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. No? Si Lito Dayap Araman, si Baby Gregorio Yulo. No? Good morning, always lang naga-monitor sa DSP Poblacion. Ana Sinoro Araman, good morning. Dennis Richard Tiboroma Araman, si Yoma Lomina, thank you, Gid. Si Allen Louis Himoteya, naga-monitor man. Ang Balyakson Brian, ga-monitor man kami, tamyaw ko lang da, Bacolod, Pamilya, Gidlayan, Haranilia, always naga-monitor, God bless. Si Araman, si Ruchel Fulgencio Susana, Lester Ray Benitez, thank you, Gid, watching from Auckland, New Zealand, thank you, Gid. Baryuga Ray, Novi Valencia Sobaldo Araman, si Che Mijares Luyao, thank you, Gid. Jin Biligorio Camilo, naga-monitor, gina-greet niya lang good morning. Si Beverly Torbella, belated happy birthday. Sige. Roslyn Buenaventura, happy birthday kay Shaira Janine Milado. Ika-5 niyang katuig wa, birthday Kag ika-4 nga po, good health and God bless. Sige. Pakarunan kong iban karon las 8:38 na. Sarambal ko na kay na before kita mag-commercial dito sa Metro Manila mga kaksyon. Stricto na subong ang mga empleyado dito, no? Anong stricto nga ginahimo? Sa nagligad ang stricto dito kung ikaw nagaedad sang masobra na sa 60 nga nagaobra ka pa. Dira ka lang anay sa inyo, work from home, ano? Or hindi gani ang iban ginahimo gid ang grabe kahugot nga health protocol standards. Kaya nag-abot ang bakuna mga kaksyon, although nga hindi mandatory ini, ginaobligar subong ang tao gid kita tanan nga magpabakuna. Kaya mo ning pinaka the best nga solution aside from health protocol mo. O inang standard naton nga mga face mask, mga face shield, social distancing dira, kag alcohol panghinaw, bakuna ang pinaka-solusyon subong nga ginahimo sa aton nga gobyerno. So, bangod nga may mga available nga bakuna, ang iban wala man nagpabakuna, ginpakamaayo sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nagligad pa nga tuig nga sa maabot nga mga binulan kaangay subong
dapat i-require ang mga tao nga empleyado, i-require sang employer nila nga mag-report dala ang negatibo nga RT-PCR test kung sila hindi bakunado. Daw a sort of discrimination, a sort of kuana ni siya inang hugot na gid katama nga pagpatuman, a sort of mandatory vaccination na gid man ang gakatabo subong. But because nga wala kitaya sang laye for mandatory vaccination, diri nila gin paagi sa pagpasa sang negatibo nga results sang RT-PCR test. Now, kung ikaw karon isa ka sales girl dira, sales boy, ikaw isa ka driver, ikaw isa ka waiter or waitress dira nga ang ginasweldo mo sa kada bulan pinakadako abi diri sa syudad sa Bacolod abi 10,000. Pwede na naayhan? May 10,000 subong action doors nga waiter, bra waitress 10,000 ang bulan, duway siguro no diri sa Bacolod. Bada ka dako guro 70,000 no? Kaya luoy man no. Luoy man tagan. Tikon i-require ikaw sang RT-PCR test twice a month. Sa tag 2,500 lang gina 5,000, 7,000 ang sweldo mo monthly. Ti anong mo nang 2,000 man? Ano mo nang 2,000? Sa pagkapiot no. Anyways, ti didto sa Metro Manila subong napilitan nga magpabakuna ang wala nakapabakuna. Except gin lamang sa mga may ginabatsyag nga hindi pwede according sa sugo kag palayag sang ilang mga personal doctor dira. Pero tiway ka mahimo suliton kung nokpo may kumor ka man, may ara I mean hindi ka pwede bakunahan because of your situation, health condition. Pero dapat magpasa ka RT-PCR test kay si RT-PCR test why naga-require or why nagapangita kung anong kondisyon mo. Kiti tuhugon mala ng ilong kag baba mo da nasal kag kung anong ginahimo da. No, di bla? So why sila may mahimo? Dito sa Manila subong kadamo sang empleyado nga napilitan magpabakuna bisan hindi pwede agud makatrabaho. Kag maidulot sa pamilya nila eh. Butang ko sa Manila, subong sweldo to sa mga utod ta, pinakadako, abi sa mga pinakanubo nga trabaho to, inablang nubo lang mga waiter, abi waitress, abi depende sa hotel kag restaurants. Butang tabi 15,000, dako ginman daily sa Manila mo. Tibuhinan mo na 5,000 sa isa ka bulan mo nga RT-PCR test dira. 10,000 ang bilin sa imo dira. Plitihan mo pa, kanan mo pa. Basi naga-board ka pa da, balda. Si bakuna, libre. Bisan piso ay kabayran action names. Buo ang sweldo mo, protektado ka pa. Although nga hindi garantiya nga si bakuna maka-prevent sa pagsulod ni COVID-19 sa lawas mo, kay mismong authority naghambal man nga hindi siya garantiya, pero may protection ka. Kung baga hindi mangin severe or lala ang igo sa imo kung ikaw vaccinated na. So dito mo ng problema na subong now. Naog kita diri sa lokal. I-localize ta ini. Ini balaayhan gakatabo na diri sa Bacolod aside from Nokpo nga buwas ipatuma na. Ambot silingon ko sa mga pribado nga mga institution, trabahoan kung buyuhan abi, mga malls na tondri, sa mga opisina na tondri privately abi, gine-require ini, mamangkot kita abi sa hanay sa mga negosyante. I-check na to na action door si Sir Frank Carbon sang MBCCI kung sila bala nga mga negosyante naga-require na sini sa mga empleyado nila o kung wala pa. Ako nagapangamuyo kung nga dapat hindi lang anay. Kaya gini-explicar ko naman sa inyo kung anong sitwasyon kung magpa-RT-PCR test ka. Kagang malain pa dira, hindi man garantiya nga nagpa-RT-PCR test ka, hindi ka na matapikan ni COVID-19 kay inaganing iya validity sang RT-PCR test ngayon na 72 hours gid lang. Mapa-inject ko subong, da mga 3 days lang na action names. Kumuson naman na ni mo na, way na pulos. Nagbayad ka 2,500 to 3,500. Pero check naton,
Online sa hotline. Sa aton nga linya, si Sir Frank Carbon sang MBCCI sa Baron Taneng Aga niya subong. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Bye mayong aga. Happy New Year sa inyo. Happy New Year, sir, sa imo liwat, sir. Sir, dito sa Metro Manila, subong grabe, nakastrikto sa mga negosyante, tigasunod man sila kung ano ang gusto matabo sa gobyerno, gina-require dito, sir, ang no RT-PCR test result nga negative, no trabaho. Pwede ka kapabakuna kung gusto mo. Diri sa aton sa Bacolod kag Negros, sir, kumusta diyang aton nga sitwasyon subong kaangay sina gina-require na naton, sir, o kon wala pa man? Brian, wala pa taga-require sina. Baw kamayo gid. So ang ginabuhat ng aton local government, Bacolod City, kay Dr. Chris Ogon, kasi Canada ang medical head ng aton nga kuan. Emergency Operation Center, ga-aggressive sila nagapalapit. No, ining bakuna, taxi tablani, bakuna ban, pangita nga nila, subong ang mga wala pang bakuna, house to house or office to office. Which is very good. Dapat amo bilang na ang aton nga makapit na hindi kita magpareho sa Manila liwat. Yes, sir. Pwede, hindi na masarangan. Oo. So wala pa na ito na gina-require. Gabay pa nga hindi na mag-abot sila ng timpo kaya hindi na takasarang sila. Okay. Mga restricted naman nga anong botsing nga nun sila sa RT-PCR test, nga tag-tusmer na, botsing nga nun, hindi ka magwa sa balay mo na lang. Gusto. I-restrict mo na movement. Kasi kabalo ko man pag-restrict kag movement, ang atong sa negosyo, restricted man eh. Correct. Wala din ka na, way customer mo. Way customer. Kaya anong sunod, buhi naman kuan. Kaya pakakabalik kang iban, mabuhi naman kita sa natong nakabalik. Papulion ka naman, mabuhay naman kita. Hindi na takasarang siya. Correct. So, pero diri sa aton sa Bacolod kag Negros, Sir Frank, so far, ang mga inabalang mga nagatrabaho, gidbala sa mga establishmento, mga sales girls naton, sales boys, kag iban pa dira, nag-entertain bala sa mga customers. Halos pila na ka% gidya, Sir Frank, ang bakunado? Dako na gid. So, parang members ng BPGI nga nabalaan namon, kag ang nasudlan ko man ng mga restaurant, almost 99% na mga bakunado. Required din ang ilang mga employers, especially kung nagatubang sa tao, mga waiter. Yes. Oo. Bakunado na ginalos tanan. Ang problema sa bayan, ato ang wala employer, nga wala ang natawag na self-employed or unemployed. Amo nang dako nga problema subong kay up to today, I think bigger portion sang walang bakunahan ara sa ilana. So ina sila hindi man imo ma-require na nga mag RT-PCR test kay why man sila employer pag gusto pa na sila lagaw. Sino ay Sir Frank makabulig ni sa aton man aside from you, from siyempre hindi na under sa inyo, sino barangay guro Sir Frank, no? Barangay kapitan, kagawad. Amo na ning timpo na ang aton mga barangay official, sa kapitan, sa aton mga plug nila na da, member man nila na da, sang daw nila man lang barangay nga council. May mga purok president, grabe ng organization sa barangay ta, may tanod pa. May BHW. Dapat sila sa kuhan. So sila, ang kabalo, kung sino pa nga household, ang wala mabakunahan. So dapat, i-require din sila sa mga barangay na ang mga purok president, malikta ka mo sa inyo barangay nga control base, sinong nabakunahan, sinong wala nabakunahan, kag guyudon. Kasi sumungang atong bakuna, ara na sa barangay na. Yes. Dili sa amon sa bata, ara na sa aton nga barangay nga daw, gakuan lang, na COVID board. Palapit na gid na papalapit na nga palapit. Ginasulong So pit nang butungon sila tani ba og gapangabay gami sa mga barangay official ta. Ang inyo mga council members na bitin po na niya mag-iyo kay amo bilang ni makasalbar sa atong daw bakuna. Discipline. Yes, correct gina sir. Panuntanan ni pangabudlayan tanay kay resulta siya. Atong trabaho mo balik
Correct, gina. Kabalo man kamo guro pag wala trabaho. Wala abre ang mga aton opisina. Aha. Ang mga libod-libod na, which is damo ni kaya, wala mo na silang baligyan nila kay way tao mga opisina. Yes, correct, gina. Di sila pwede kasulod man. Oo. Oo. Pero ang mga malls to subong sir, mga restaurants kag iban pa nga inang may ara gid sang entrance exit naga-require na kita subong ya sir sang vaccination card pag umpisa sining 2022 or backtrack lang gid anay. Backtrack lang kita. Why pa ta vaccination card? Oo. Ang ginabuhat lang subong na limit lang. Ang sa sulod mga 30% lang napasunod. Aha. Kung nato kamo sagwa na may mga lamisa dito 50% no? Al fresco ako dito. Amo lang na anay. So in short, kung adon mo daw makadabot man sila 70 to 80% naman sa customer nila sagwa sulod. Oo, amo na. Pero wala pa na nato na ginakuan. Pag in-require mo na, ambot. Dulaan customer. Madulaan ka customer. Oo. Daw mo sa na sitwasyon. Madulaan ka customer. Oo. Balo ko naman, pag dula customer, may domino effect. Dula man ang imo empleyado. Correct. Pag dula sa empleyado, sirado. Dula ang pagkaon sa lamisa. Hindi mo nang pinakasubo. Ubos. Ang worst gid mo Brian, which I don't know kung na-recognize ng aton na CTL, tagang aton na DSWD, na ang mga kabataan malnutrition, patay, why na. Ang hila nga brain, stunted, physical stunted, wala. We have a generation sang kwan nga medyo kulang-kulang. Budlay. Oo. Pero sir, kabay pa nga hindi na mag-abot sa panahon diri sa Bacolod kag Negros nga i-require sila sang RT-PCR test din nga aton sini mga empleyado kay ti hambal mo 99 na point something na to daw bakunado na gid mang. Diri na lang kita guro mahingyo naman sa mga wala nagpabakuna nga publiko nga para makasulod sila sa mall nga sulhay sir. Amo na lang ning ginahulat-hulat ginaton sir no? Ang aton hingyoon ang aton barangay officials kay kabalo na sila kabalo na sila may purok pa na mo grabing organization sa barangay kamo up to the purok level mo may barangay na sila mismo ma-identify listahon ni taguyodon gini so daw amo bilang daw guyuday ni pag daw election bala imo untang election kabalo ka man ginaturel na ginatipon sa butang salaktan dalon sa porsyento kaya ang ginabuhat ka kung during election, buhaton ta subong. Diba? Perfect na ang aton nga sistema kung election mo. Balaan ta kung sinong aton, hindi aton, kag ang daw galang-alang. Meron na sila. Ang iban subong na di kitaon. Amo na dapat, pangabay kita. Perfect na sa barangay kapitan. The best na sila pa sa election period, inangang ilang na abilidad sa election gamiton ta subong. No? Identify kag pagguyod. Kaya ang mga opisyales, Nebla, na ang nakakandidato, abi ka mo provide sa salakyan kag pamahaw. Yes, pakita correct. nyo lang inyo abi nga kuan, Ling ka mo nga barangay, ari duha ka salakyan, ari pamahaw, guyudan nyo to, kuniton manami man, Manami. Daw may pasalamatan man ang tao, mga abi, ang kandidato, daw di, gilagan ka mo councilor, daw di. Daw mo, kamo doon. May mayor ka, provide, kanimuon, guyudon. Isa ko ang tao, dako, di pasalamat. Sige. With that, Sir Frank, anyways, congratulations gid sa MBCCI, nga dako gid ang bulig nyo man to sa southern parts ng Negros Occidental. Actually, amo pa rin akong ginapanawagan, including sa Panay, kaya ang Panay, Salvado, gid sila, na mga tanay bulig sila. Ang ila, paano nila mapadala nila bulig? Paagi naton sa province of Negros Occidental, may ara na relief center. Dira na mo ng paging. Kaya sila ang kabalo. O ilabot nga sila may truck, may tao mag-distribute. Kabalo po sila kung sinong buligan. Ano klase bulig? So, gamiton pa sila. Negros Occidental Relief Center, dira atag ang bulig ka. So, kapanawain kumisang kadapanay. All organization gani. Sa Negros Occidental, bulig kita na. Ito daw maluoy sa dito. Kabataan to, gaulo ba? Why bayo? Init-init to, Sir Frank. Tapos may report pa ko na baton nga kung why pa danlog do hindi matakdan kuryente, sigas ang kuryente.
Hindi na to. Hindi na mo. Believe you me, ang aton nga mga tao sa aton electric cooperative. Na tuway ka lang mabalo ko na mga siguro nila naman sa posto. Yes, dapat i-check. Kung may problema, mamata. Kung may 24/7 na sila nga emergency room mo. Yes, tawagan mo na yan. Hindi, that's not true. Fake news na. Hindi na mo. Kamay pa. Ang tamang tao nga kinanglan naton dayawon as ginakuan pa naton lupi. Hindi pwede. Wala. Hindi na mo. Kumiara giman kabay madakpan ni kung sino da isa sa ila or duha nga nagapulo padanlog da kay ang report di nga nagdangat sa aton isa man ka lehitimo man nga personality Sir Franca. So hindi nyo na pagpadayonon masakit ina sa mga na problema na da sa southern part sa Negros Occidental. Ini ng mga tao kung may aragi manda, hindi sila ang official bigya sa kanya. Amo ni bla sa pera. Mato ko sa LTO bla may picture man. Amo sa ground guro ara sa danom. Sa ground bla may picture. Pero sa LTO kadto ka ara sa linya da man may ara man mo. Patigayon. Di mo na talaga pro nga official siyang paan. Ngayon sa kapatid nilang buhat na. You cannot do that. With that, Sir Frank, salamat sa mga serbisyo this morning. God bless at totalan. Stay safe kita, Sir Frank. Sige, Brian. Salamat man ha. Happy New Year. Happy New Year, sir. Salamat kay Bacolod kag Negros. Ang aton sinihanay sa mga negosyante, wala pa nag-require sa mga empleyado nga magpasa kamo or magsumite sang RT-PCR test result negatibo para makatrabaho kamo. Kaya nga magpalamungol gid kamo basi mauntat nyo pang trabaho nyo. Pero hindi ta na paghulaton ina nga mga kuan patakaran or implementation abi kay ti kamahal. Suliton ko 2.5 pinakabrato sang RT-PCR test. Ti pila man ang sweldo ta dis lokal man kana nubo sang daily naton nga ginabaton diri mga kaksyon. May lang negosyante ta diho kuan maluluyon like Sir Frank Carbon nga naga dumala sa mga negosyante dis Bacolod kag Negros. Maluluyon sila ya. Pero ang hingyo nila 100% magpabakuna. Imagine mo negosyante sila, why na sila labot kung tani sa mga opisyalista sa gobyerno nga nagahingyo sa mga inabalang outdoor nga mga utod ta nga inabalang naga door to door nga mga nagabaligya like mga manong isda, ini mga manong utan, ining mga nagapanglaba, ining mga nagapang-scrap naton, kaluluoy man sila mo damo pada ang wala na bakunahan. Tina sila prone katama ni sila sang virus because nga ti everyday halubilo sila sang bisan sino na lang atubangon nila. Pero tinagalagaw-lagaw ini sila, inay pa sila ang damo way na bakunahan. That's why nga mismo si Sir Frank Carbon, nga anang intra siya panawagan sa mga barangay officials. Ang point niya, ang ako nintindihan sa punto niya, simple lang. Agod nga hindi kita magproblema liwat sa COVID-19 nga ini sa pagsaka, buligan sa mga barangay. Nga nag-intra siya. Kay once nga i-lockdown kita liwat palayo lang, problema. Ang ilang sininegosyo, problema ang mga empleyado, problema ang ekonomiya, problema kita tanan sa lalamo kita din. That's why nga ginaayo niya nga tanan magpabakuna na. Atong wala nagapati sa bakuna, ato nagahambal nga ma-zombie ka mo, abidulaan niya na sa paminsar nyo, be. Ako nagaayo man ko gani mo, no? Abidulaan na sa pinsar nyo mga amusin na atong mga after 2 years, magkaladido kita tarantanan, palayo lang. Hindi man. Kaya kung magkaladido kita tanan, ti ano na lang, si Gov Lacson, una ganit nagpabakuna. Si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez, nagpabakuna, tibiyaan niya ng billions of money niya. Di ba Action Doors? Si Action Durel, way pa makapamana, biyaan niya ning nagpabakuna ni sa ano ni mo gani. Johnson sa imo, no? J&J, 1 dose ng iyaw, isa ka bagnos lang. Way pa ni makapamana, mano pamana pa ni, biyaan niyang nobyo niya sa pagkagwapo sa nga daw artista, ini. Anyways, inyo man na ipagpati, pero tinagaayo kita para makabalik kita sa normal. May chat na sa akon nga daw na dismaya because nga medyo pamaligya ni sila mo. Aba na, di kami bak muna. Siya bala ka muna kung di kami dulong baligya dan, di ka mo kaon sa syudad ay. Ito ay, why gini sila yung gabulig sa gobyerno? Dapat sila lang yung buligan, permis ang gobyerno. Ay, nako naman, hambal sa isa ka texter, tadi hambal niya, hindi pa si Kapitan
makaseryoso sa pagbulig sa pagpabakuna sa mga tao kay left and right collect pa siya. Anong butsilingon mo nisang wala tuo nga collect man basura? IPM ang Silin Homes nagaantos ng basura. Palihog ta sulod. Why to posting nga natumba? Kadto ka mo dibla sa may Hilado, IPM mo. Hilado, sa may economic highway, kundi na lang, damo basura da, why man posting na tumba da. Basi pwede nyo man ito makamot. Kamot, may mga gloves makamuda. Last no, may mga Action Radio, Philippine Standard Time. Siga, may report di sa akon, zero in ko lang ni Anay. Dira sa South Negros, kundi ang sugada, ang kurente o kung supply daw ay pagid, allows pagid. Sino nagapulo pa danlog naman? Ano ni? Abi ko mga opisyalis ang Nuseco, dapat ko check, although ini allegations, pero nagapabalo sa aton, di nagakuan sa aton, di lehitimong tao ni, di basta-basta. Nuseco, madagtaan na ngalan nyo da, kung hindi nyo ni pagpangitaon kung sino ni nagapang padanlog da, kag takdan kuryente. Palariho lang da tanan nagaproblema sa Bagyo Udet pagkatapos mayara pa da oportunista. Hindi niya pwede ha, untatan nyo na. Ang Sineco dis Bacolod reklamo sang kinawatay sang kuryente. Abi Nuseco, i-check nyo man di ang padanluganay da kagi pahatagin nyo pinalidad ning kung sino madakpan nyo da. Hindi pagin man ko ni sigurado pero kati gapati ko sining nga tawo gid ya. Kati kwan man ginasaluduhan man nga tawo, di man maghimo-imo istorya. All the tanan nga mga linemen naton, lineman o anong trabaho gasaka as posted sa ludo gid kuya sinyo tanan-tanan. Kay sa pagkabudlay sila nga trabaho, makuryente kay mo da or mausda kita mo tong sinigaran nga duha ka mga empleyado sang tagapanay to nga napilpilan sang poste. Ano ka risgo sang kabuhi nila sina? Ako sa ludo gid kuya 100% sa ila ni sa pagkabudlay sang trabaho. Pero kung magpulopadanlog ka mo da, hindi na kuya saludo. Dismayado na ko sina iya. Untaton tana, hindi na dapat amo sina. Sige, ang nagpatakod man to nga naghatag man padanlog, hindi man ko saludo sa imo. Kaya nga, ginatolerate mo ang wrongdoings nila. No? Hindi pag itulirahang mga hindi nami nga trabaho. Palarehuson ka mo dapat na tanan. Sige lang, kay amat-amaton tala ni ba si malabot ko ng personalidad nga ini, kag maka-interview kita, pangitaon tagi ng sinong nga padanlog, ipadanlugan, ginada pilakadlaw. Last 9:02. Pagbalik naton, try na to malambot mga kaksyon. Jackson Alvin Grava, kung available siya, mga kaksyon, sa kay Barangay Kapitan Ramon Hardin sang Barangay Filisa. I don't know kung nalambot niya, no? Panawagan malanta kay Sir kay Kapitan Hardin mo, kay partito sa basura, bla? Subong do ka hipos gidya kay Kapitan Hardin, no? Do ka linong gidya siya, no? Bagong tuig, abi mo, ti pa relax anay. Pero try ko man nilang boton karon talisay PNP, sining isa ka 76 anyos agin patay, sang iya sini anak. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuning,
ang imo account, imo responsibilidad. #account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Sabo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us
number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Okay, check ko na ginugaya. Action doors check naton ang Police Talisay. Way na lambot ni Aksyon Alvin Graba si Barangay Kapitan Kapitan Ramon Hardin temprano pagidmani sa barangay mo. Si Nanay Nene Faye Campaniel, good morning Action Brian sa amon office, di pwede kasulod kon hindi ka vaccinated Manio Life Bacolod. Wow, okay. Richard Castro, subong required ang pure gold groy, no? Sa mga empleyado wala bakuna ma-provide ka RT-PCR test every 15 days. Sige ni Miara gini ho. Jumari Parmentira naga-monitor man kuno si Ginny Perez ang binalmagan. Ti pro pwede ni mapabalo kay si Frank Carbon kay way paginapatuman na di sa syudad sa Bacolod ang kaangay sini. Kurt Nathaniel de la Torre naga-monitor man sa Purok Duluna na Hacienda Guba Central Maaw. Merly Gonzaga, Nicel Fabol Araman, Ligay Villares Achivar naga-monitor man Ramon upod kay Ramon kag Lucy Achivar sang Talok Bago City. Christine Minies Villalubos, thank you good. Novi Magapan sa DSB, Lisa Joy Ilon Amoroso. Sige, dire sa dalawang balikanta si Ana hambal niya na Sinoro, wala gid La Castillana, wala man supply. Amando Ladua Jr., Porok Mabinuligon, Barangay Alianza Bago City, wala man kuno kuryente. Otay Benedicto sang Mansilingan, Victoria Heights, good morning. Jira Asiro sang Pandanon, thank you again. No? Si Ma'am Vanessa Mayo sang Minnesota, USA. Okay, gina-check naton sinimat tiniyon, ano? Ang Talisay PNP mga kaksyon.
Ang badya, pisan-pisan ba aga gabi? Good morning kay Sir 28 da, no? Sige lang sir, trabaho lang ah. Si Rico naga-monitor man kagaya sini nga mga men sa sinima tiniyon. Last 9:19 na, check ko lang ning talisay PNP abiho, no? Alarma man kita sini, no? Bagong tuig ya pinatsanay bata kag amay iya mo. Suliton ko kabankalan pinatay sang bata ang amay. Sa San Carlos pinatay sang amay ang bata. Sa Talisay amay pinatay sang bata. Grabe man no. Ano man ning aton nga huna-huna siniman. Abi magpadalom kita sang huna-huna naton. Kay kun way ning mga amay naton, way kita nagkalabuhi sining kalibutan nga ini mo. Oo, sa mga amay manda bata mo na mo, yawan ka na batiti, yawan ka na kwan, padako, pagkatapos patsyon mo lang. Doon mo na lang ang sitwasyon. Pwede mo lang na guro nga duro distansya, anay ginagmay sa isa kang isa. Pagkatapos, istoryahan kag kwan naman siya kuno manawag. Wala to na to, ano kuno oras na. Sige, mga alas 12, okay naman. At 2 minutes, sige. Okay, hindi joke lang. Wala tulaton ta si Sir Ramos, ha? Nag-travel to siya, abi kay ina mo. Wala tulaton ta lang kay gusto tala ni agahan maka-aksyon, ano? Si Love Castellanes, naga-monitor man sa Basak, Himamaylan, no? Salamat, gidira, no? Sige, salamat, gida. Tuto Ryan Values ni Antiquera. Good morning, akon bata sa La Castellana nga si Toto Ethan, Ryle, Antiquera, kag Antiquera family, Ashinda, Conchita, Barangay Kamang-Kamang, kag mga Baluis family naga-monitor gid sa Barangay Gintubdan or Gintubhan, Isabela Negros Occidental. Baati sige. Salamat gid ra sa inyo. Gawon ko lang ni gamaya. Para at least makompleto ta sining aga makaksyon ang ining balita dira sa syudad sa Talisay. Ining 76 anyos nga pinatay sang iya sining anak mga kaksyon. Good day, Action Bright. Kung i-implementar manggid ang pagbakuna sa mga empleyado, diri na di magsulod kung ano pilion mo, ang bakuna or relihiyon mo. Or either gani mapa-RT-PCR or ma-resign na lang kung hindi ka magpabakuna. That's decision and dilemma sa pagpili mo. Na amo gina siya. Kwan ka na da, minsar ka na kung diin ka gid abi dampi. Action Bray, lawaga man ko si Nanay Nelly Lupi, Purok Villa Esperanza, Barangay Tangob. Why na kami na isang promo to nga manawag kag maghatag 500. Pasensya ginay na tapos na sang ligad nga Disyembre. Mahulat-hulat naman ta kung saan o naman, ha? Basiga monitor si Nanay Nelly da subong. Action Doors do alang-alang, may pa sa katawag. At sige, pakarunan ta na lang na. Oo, kayong oras ta, daw ginakwanta man daw, may mga sunod pa kita nga mga programa man. Oo, sige, kay basi maalang-alang tabla karon na, kag matulukan ko di karon ni Action Helms ma, disgrasya ta ni karon. May mga tali sheets man na siya nagagtaliboardan nga hindi na pwede mo laktawan da. Te, away pagid siya. Sige, manawag na lang ko siya karon na. Last 9:23 na maka-aksyon sa aton nga pagpangalagad. Standby mga ka-aksyon na sa dalagko pang mabalita karon sa Action BBB sa udto with Action Rex Cantong. Kag karon pa sa hapon kag sa gabi pa nga mga dalagko mga balita. Standby man sa mga dramas sa Action Radyo Bacolod. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Artay Hupon ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. O nasa balita o nasa Aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Good morning. God bless. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,